May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 60 ka mga pamilya apektado sa natabo nga landslide sa barangay Alihis sa Bacolod City. Mag-amay kag hinablos patay matapos malubos sa dam sa Basay Negros Oriental. Sa Talisay City, may mga nag-evacuate bangod sa pagsaka sa tubig sa Suba. Sa Victorias, mga barangay nagapanghanda na para sa evacuation. Comelec Commissioner Ferolino naghaylo sa publiko nga i-report ang vote buying. Kag sa good vibes, basketball kag volleyball bisa nagaulan kag nagabaha. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga pumuluyo nga may ihibalo bahin sa vote buying ang ginahaylo nga mag-report. Inisuno kay Comelec Commissioner Amy Ferolino nga magapamuno sa nga task force kontra bigay. Pero suno kay Ferolino, dapat lamang nga may nagakaigo man sila nga ebidensya nga ipakita. Duha ka semana nagligad ginporma ang task force kontra bigay, kag sa karon ginapadayon pa nga ginadihon ang mga rules kag ginahulat ang mga comments gikan sa nagkalain-lain nga ahensya nga katapos ang task force. Kung may approval na gikan sa Anbang suno kay Ferolino, ini ang iga-release na sa publiko. Si Ferolino ang yara sa probinsya Subo nga adlaw kag nagsapol sa mga election officers sa pagtalakay sang ilang mga concerns sa ginapaabot nga eleksyon. Sini nga semana magaabot ang AES o kunang Automated Election System Equipment kag pagkatapos sini sa masunod na semana naman magaabot ang mga balota suno kay Ferolino. There's no one is caught maybe because no one complained. And there are those who lodge complaints but not supported by evidence. So it's not entirely na walang nahuli. Merong nahuli, kaya lang hindi nasa-sustain sa court. So that's why you're encouraging for people to come out and evidence-based So come out dapat and stand up and Provide make evidence. Kasi hindi naman pwede na sumbong lang ng sumbong. We cannot act on mere complaints. It has to be substantiated by testimony. Sa number 9, punong barangay sa Estefania sa Bacolod City magulat anay isang bando gikan sa Comelec antes aksyonan ang mga illegal campaign materials sa iya nasakpan nga lugar. Kumalin sa nagsugod ang local campaign period, mas nagdamo pagid ang mga ginpanglansa nga mga poster kag iban pa nga mga campaign materials sa mga puno sang kahoy sa Bangga Skala sa barangay Estefania. Sunod kay punong barangay Jerry Tingson, handa silang aksyonan kag kakson ang mga illegal campaign materials kung may mando gikan sa Commission on Elections. Patag ni Tingson, wala sila gindeputize para mangkakasang campaign materials sa mga kandidato. Magluwas lang nga mag-monitor kag i-report sa Comelec ang mga in-person campaign activities sa mga nagkakandidato sa ilang nasakpan nga barangay. Ginpalabot naman sa punong barangay sa Liga ang insidente agud mas maging klaro sa ila ang pagpatuman sa responsibilidad angot sa piniliay. Nagpartisa ng barangay, no? But we have our own choice. So, basi bala malisyanta. No? Ito nga ti, kung mga kasta, wapulo pari-pari-pariyo, no? Pero ti, ang bottom line is ti, wala ta order ng Comelec. Kung di po tayo sa barangay, mapulig ng barangay. Sa number 8, narco-politicians ang paday nga gina-validate sang PIDEA sa Western Visayas. Madamo na sa nabaton nga impormasyon ang pamunuan sang PIDEA 6 batok sa mga ginakabig narco-politicians sa rehiyon. Nalakip na diri ang mga nagakandidato kag gina-finance pinaagi sa illegal nga droga. Suno kay PIDEA Regional Director 2
Alex Tablate, nagapabilin nga kabudlayan ang validation ilabi na sa pagtipon sang ebidensya batok sa mga ginakabig narco-politician. Dugang padiri nga madamo man sa mga kandidato ang nagahabuyanay sa malaing akusasyon karon nga kampanya. Tayo immediately naman kung talagang positive nanguhuli man tayo regardless kung sino ang involved. So, warning, para lang yun dun sa hindi nakakaintindi. Pero yung nakakaintindi, hindi na siguro kailangan i-memorize pa yan. So, Sa number 7, parayo ng pagdubo sa active cases ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sa April 10 nga report sa Provincial Incident Management Team, napulo na lang ang active cases. Zero naman ang new cases sa among nga adlaw. Ini ang pinakamanubo nga na-record sa probinsya humalin sa nag-igo ang pandemic. Ginalauman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mag-abot ang adlaw nga mangin zero ang active cases. Pero sa gihapon, hindi dapat magkalipat sa minimum health protocol. Sunod sa kay Lacson, ang direksyon karon sa national government nga mabutang sa alert level 1 ang bugos nga pungsod anuman ang vaccination accomplishments ng isa ka LGU. Nagapati si Lacson nga ang paghalog sa restrictions ang magatugas ang pagpabaya sa bahin sa pila ka mga pumuluyo. Ang direction sa national government is to declare all LGUs under alert level 1, which I feel will again turn more Filipinos into complacency, because we're still here trying to push for our vaccination. But I guess there's a reason also why they want to declare the country under alert level 1. Sa number 6, sa banwasang La Castellana, away sa videokehan nagresulta sa pagpangbuno. Pilason ang mag-abyan nga Sanday Cedric Porras kag Umali Velasco matapos sila panglabuon sa Sabado sa videokehan sa Barangay Mansalanao, Banwas sang La Castellana. Sa investigasyon sang PNP, naga-video kay ang suspect nga si Reynaldo Osorio upod ang iyang misis kag anak sang hinali mag-abot ang mag-abyan nga lunsay nakainom. Sunod sa PNP, ginasabad sang duha si Osorio gani sila ang nagbaisay nga nagresulta sa pagpanglabo sang suspect. Padayon karon ginabulong sa ospital Sanday Porras kag Velasco. Sa number 5, watchman sang isa ka katubuhan, patay matapos tiruhon samtang nagakatulog. Patay na sa masapuan Sabado sang kaagahon sang iya nga upod ang 49 anyos nga si Joe Marie Graniado o kun Gariando nga watchman sa katubuhan sang iya tiyo sa Barangay Pilar sa Banwas sang Hinikanan. Sa investigasyon sa PNP, nagakatulog lang ang biktima sa bangko. Sa iya ka ginabantayan nga katubuhan sang siya ang gintiro sang wala pa makilalaan nga suspect. Nasapuan na lang suno sa pulis nga dugoon na si Gariando kag may igo sang bala sa ulo. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Gariando. Sa number 4, wala man na paidalom sa storm signal ang Negros Occidental pero pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nagsuspend sang trabaho kasubong man klase bangod sa padayon nga pagtupa sang ulan. Ang banwas sang Murcia, Ibi Magalona, Victoria City kag Silay City ang nagsuspend sang trabaho sa gobyerno kasubong man klase. Ginsuspend naman ang klase tubtub sa senior high school sa Talisay City. Amuman sa Don Salvador Benedicto kag suspendido naman ang trabaho sa gobyerno sa Cadiz City magluwas sa mga talatapan nga nagahatag sang emergency response kag health services. Sa San Carlos City, ang mga eskwelahan nga yara sa high risk ginsuspend ang klase tubtub sa buwas nga adlaw Abril 12. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang pagsuspend sang klase o kontrabaho sa gobyerno yara na sa tagsa ka alkalde sang syudad o kun banwa. Sa 11 a.m. PD-MPD report, 40 ka persona gin preemptive evacuate sa Ibi Magalona, 79 naman ka pamilya sa Silay kag 71 ka pamilya sa Cadiz City.
Padayon nga ginaabisuhan ang publiko nga mag-aligmat labi na sa mga nanub-an nga bahin. Magabantay man sa posible landslide. Karon nga Semana Santa kag mahimo may mga biyahe bangod sa religious activities kag bakasyon, suno sa gobernador, dapat maghalong sa pag-drive sa mga dalanon. Mas maayo pagid suno sa iya kung makapamalandong karon nga Semana Santa kag makapasalamat sa makaako labi na sa paghatag sa iya nga anak agud tuluwason ang katawhan. For at least give one day to reflect on why we are celebrating Holy Week, no? And pasalamat kita kay Lord sa iya sacrifice. And then at the same time, if you're traveling, drive safely, don't drink and drive. It is also good for our economy that if the Negrenses will travel around the province, and again, just continue to protect ourselves. Sa number 3, mag-amay kag hinablos patay matapos malumos sa dam sa Basay sa Negros Oriental. Patay ang amay nga si Andres Tangon, iapat ka tuig nga anak kag iya hinablos matapos sila malumos sa dam sa barangay Bungalunan sa Basay, Negros Oriental. Sunod sa DRRMO sang Basay, matabok kun tani sa dam si Andres kag ang iya nga anak sang hinali na lang madanlog kag mabunggo ang iya nga ulo. Dalumos man upod sa iya nga anak nga iya nga ginauyatan. Mabulig pa kunta ni i-rescue ang iya hinablos pero pati siya ang nalumusman. Paandam sa otoridad, likawan ang pagtabok sa mga suba kag mga dam kung malain ang panahon kay hinali na lang nagadako ang tubig. Sa number 2, sa Talisay City, may nag-preemptive evacuate na samtang padayon nga nagasaka ang tubig sa Minuluan River. Sa Victoria City naman, nagpamutang na sang lubid ang barangay. Agud may magamit kung mag-evacuate sa Pumuluyo kung magsaka ang tubig baha. May report si Romeo Sobaldo. Sa Talisay City, las 10 kay na siyang aga, amo na sinikadako ang tubig sa Minuluan Bridge. Gani ang mga residente sa Purok Riverside sa Barangay Zone 8 ang amat-amat nga nagbiya sa ilang mga balay. Ang traffic enforcer nga si Mario Obinque, wala lang ani nag-duty. Hindi niya mabayaan ang iyang pamilya kag mga pagkabutang. Dapat may duty ka sa bro? Oo. Te? Oo, ka duty. Kasi nabaha daw lang alam mambayaan balay. Kalabanan sa ilaanad na. Basta magbunok ang ulan, nagapanghimo sa sila sang ilang mga gamit. Subong, first time nila nga mag-evacuate sa Semana Santa. Masami, sa maulanon lang sila nga mga binulan, ginabaha. Ito mo nang baha lang dito sa yaw, wala sila taob. Kasi pag kami taob, kaya mo na regalo kami ng binuwa. Alas 10 ang aga mo ni si Puson dali sa may Minuluan Bridge. High tide amo ni oras, kundi nagasugatan ay ang tubig halin sa baybay kag ang tubig naman nga halin sa bukid. That's why nga nagsaka na gid ang tubig kag kay balo mga residente basta mo ni nga sitwasyon magbiya na sa ilang mga balay. Pero si Jocelyn Arquilios, first time maka-experience ang amo sining nga tubig baha kay nagarenta na siya sang balay sa amo nga lugar. Naghilibion siya sang kakulba. Balay diha sa sulod. Bago ka lang experience nga mo ni? Gaboarding nga, boy ka lang di? Gabakal niya ng Gaboard ka di garenta? May mga kandidato nga nag-inabot kay nagpanagtag sang tinapay. Sa Silay City naman, wala pa man magdalom ang tubig sa piyak sang wala untat nga pag-ulan pero masako ang rescue team sa syudad sa pagmonitor sa kataason sang tubig sa suba. Sa Ibi Magalona, ang ini nga katubuhan sa higad sang highway ang nalumsan na sang tubig baha. Sa Victoria City, sa Barangay 4, ang ini nga mga residente nagbinulugay para tuwangan ang videokihan nga ginsalbar nila pagwa samtang nagadamo lang ulan kag amat-amat nga nagasaka ang tubig. Sa guwa sang eskwelahan, may nahigdan pa nga idik nga gin-safety sa tag-iya. Si Kagawad Danilo Rizalde kag ang mga pumuluyo masako sa pagplastar sang sini nga lubid. Ini ang magaserbi nga uluyatan sa mga residente pagwa sa ilang lugar kung magsaka na ang tubig baha. May kablutan ang tao kung magdalog sa daligad sa kadilang tubig. Kung wala na yung kalat, ang mong purpose ini nga makabit ang tao. Hindi sa man kay basko gito tubig. Wala sang storm signal sa Negros pero ang bagyo nga agaton ang nagadala sa mabunok nga ulan sa probinsya.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Si 60 ka mga pamilya ang apektado sa nagluntad nga landslide sa Barangay Alhis sa Bacolod City bangod sang wala untat nga pag-ulan. May report si Nico Delfin. Humalin kay inasang aga, masako na mga rescuers gikan sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpatuman sang preemptive evacuation sa malapit 60 ka mga pamilya nga apektado sa nagluntad nga landslide sa Purok San Jose sa Barangay Alhis. Kadaman sa mga giningagaw dala sa evacuation center, mga kabataan. Area dito kahit hindi mabayaan sa mga balay nila kahit gasik ng sila sa property nila dito bantayan sa mga adult. Ang puloy-an sang pamilya Tabanaw ara na sa bibi sang natipang nga duta sa Pangpang, sang suba sa Purok San Jose sa Barangay Alhis sa Bacolod. Isa sila sa mga pamilya nga wala pa nagbiya sa piyak sang peligro. Ang lolo ni Gerald Tabanaw, hindi man magbiya bisan makapila na kabeses niya ginayo sa mga rescuer. Ay, nagandayan ko kasi lolo. Lolo mo hindi magaling. Hindi siya magaling. Ikaw ay kaman na kulbaan sa mga sitwasyon. Kulbaan na kayong balagang-balang rescuer dahil nga naginig mo karon. Tuto ka lang nga lang na sir, okay ang tanawon mo, ang inyong haligi sa balay, ara na gidyo, ab-ab na o. Ano lagi siya? Pati ara, pati dano, nag-detect yung mga Oo. Kaya ano man, anong napaminsaran nyo, anong nadesisyonan nyo? mga inulat na mo, papa kayo papa dahil nagbiyahe, pati Ginkordon na lang sa mga rescuer ang kilid sang nagakatibhaga Pangpang. Madamo pa sa mga residente ang nagapabilin dito sa ilang mga puluyan sa kilid sang Pangpang sa Purok San Jose. Apang sa pagbiya man sa mga rescuers sang CDRMO, nagpangabay na sila nga kung pwede, temprano pa nga mag-amat-amat na sa pag-evacuate agod nga malikawan ang peligro sa kilid sang nagakaabab nga Pangpang. Suno kay Dr. Ana Maria Larni Pornan, pamuno sang DRMO, sarang pa maglawig ang pagbunok sang ulan tugas ang Bagyo Agaton karon nga Semana Santa. Gani nagapaandam sila sa mga residente, ilabi na sa mga nagapuyo sa mga danger zones kag flood-prone area nga mag-cooperate kung kinahanglan ang preemptive evacuation. Naghuyang ng puwersa sang Bagyo Agaton nga may maximum sustained winds nga 45 km/h near the center. Pero balantayan man suno kay Pornan, ang mangin epekto sang Bagyo Basyang nga manugsulod sa Philippine Area of Responsibility sa Madason nga inadlaw. Gani ginsuspend na sang syudad ang pagbalik kuntani sang limited face-to-face classes sa 7 ka mga eskwelahan. Pagadesisyonan man ang posible pagsuspend sang trabaho sa syudad sa pagsinapol upod sa Regional DRRM Office. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, bisan may bagyo, wala ini makapugong sa mga pamatanon nga mag-basketball kag mag-volleyball sa baha. May report si Romeo Subaldo. Basta magbunok ang ulan, para sa iban, wala anay sang outdoor activities kay hindi manami magsulay sa ulan. Pero sa Victoria City, bisan wala untat ang pag-ulan, wala ini makapugong sa sininga grupo sa mga lalaki sa padayon nga pag-basketball. Nagapaligo sila sa ulan samtang nagabasket, kag ang bola naputos sa t-shirt. Sa Barangay Dambo naman sa Ibi Magalona, ang ulan kag ang baha, wala makapugong sa sininga grupo sa mga papatanon nga mag-volleyball mismo sa ilang volleyball court o galing natabunan lang sa tubig baha. Pero ang mahanot sang bola, hindi makalumpat sa kadalom sang tubig na naglapot na sa ilang tuhod. Isa sa mga nagalantaw si Luisa Binyas nga residente man sa lugar. Ang lugar nila, masamigin man nga ginabaha basta malawig ang pagbubo sang ulan. Ugaling, wala pa man sila malawigan sa ilang paghampang, may nag-abot ka taga-barangay kag nagsaway sa ila.
Git pahanumdum sila nga delikado sa ikaayong lawas ang pag-ubog sa tubig baha kay mahimo ini magresulta sa balatian kag base hinali na lang magsaka pagid ang tubig. Gani nagmansig-mansig na lang sila pauli sa ila nga mga balay. Barb, sadya ginatod maligo sa ulan pero kung baha siguro do kakulbaan na. Inang init na pagkalipatan ming, no? Leptospirosis, and di ba labi na kung may pilas ka nga open. Okay, mag-enjoy pero ito na to the extent nga basta umutang na sa alang-alang imo kayong lawas. Kag of course, minsan sining panyempo, kita nagaupod man sa panawagan sa aton nga lokal nga panguluhan nga mag-aligmat. Labi na nga tayo yun ang ulan, landslide, kag... Manginalerto kag maghalong. Correct. Kagabi itong mga balita sa Negros, Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.